Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, masobra 300 ka kilos ang expired nga karne na kumpiskar sa Task Force Botagoy. Isabela Municipal Hall gin lockdown samtang 31 pa ka mga panimalay gin sealed off. Sa balita national, mass vaccination mahimo mag-umpisa pa sa bulan sang Hunyo kun Hulyo sa masunod nga tuig. Mga minor de edad tugutan na makasulod sa malls kung kaupod ang ginikanan. Sa balita international, Trump nanguna sa mga well-wishers ni Biden. Samda sa sports, Gilas Pilipinas yara na sa unang pwesto matapos masweep ang Thailand. Balita entertainment, Jessie Mendiola spotted nga nagatakos ng wedding gown. Samtang sa balita special, aton pag-istorya ng mga tips sa pagtinlo sa inyong mga alahas para likaw sa damage. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilog Gabahin sa Western Visayas. Karangadlaw Martes, Disyembre 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress kay nasa kagahon ng low pressure area ang nakita nini sa 375 kilometros na silangan sa Legazpi City, Albay. Ang tail end sang frontal system o kun shear line nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sang southern Luzon. Samtang northeast monsoon o kun hangin amihan naman ang nag-apekto sa central Luzon. Sunod sa pag-asa, manubo ang tsansa nga mangin bagyo ang ining LPA. Ang Eastern Visayas, magalumon ang kalangitan nga may laptalap na pag-ulan bangon sang shear line kag LPA. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Kalayaan Group of Islands, ang mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na pag-ulan bangon sang localized thunderstorms. Kasarangan, tubtumawas kung huyop sang hangin, gikan nakatunda na silangan, padulong nakatunda na minha na magalundad sa bugos nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Kalayaan Islands, kag ang baybayon mangin makasarangan, tubtub mabaskog ang pagbalod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental, mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:51 sang aga, magatunod naman karon alas 5:24 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Isip mong isda na palawod. Action Boy, kag sa aton mga ka-aksyon, again, welcome sa Action Balita Morning Edition. So, sa mga nag-aupod sa aton Action Boy, good morning, gid. By the way, December 1, again, subong. Yes. Una, gid nga adlaw sa Unang bulan adlaw sa bulan sa Disyembre. Oo. Happy December 1. Ado na lipat kay Grosan Tamyawon mo. Liwat, happy birthday Tita Wilma Sugato. Yes. Subong May adlaw, pamao. naga. Tiyara ka may pamao ka Ay, wala kayo kakita pag abot mo. Ara Amo sa pa. lobby, ta. Nga, lakul ko nung gina-parik-parik nini. True bala. Amo na gala? Nga, may ano to. Abi ko, anaya, para lang sa daw... Feeling ko, wala mo nakita kaging tabunan. Muto gali na mga puti ito nga tela, ito nga Yes. ginatabon sa lamesa. Lucas, ang puti ng Puti tela. tingin puti sa natabon sa lamesa. Sige, Sa mga lamisa. Mugalit to. Yes. Sige. So, Tanaw na karan. sige. So, nag-aupod sa aton subong nga aga Action Boy. Good morning, gid. Tamyawon ta sila bala Action Boy. Kaya, syempre, ang hindi madula, pero may aray, ginisaya si Alex Monteza. Top fan mo, top fan. Top fan. Ginapanindigan niya, ginapagka-top fan niya, Action Boy. Good morning. May landaga pamati kay Bebot Genol. Good morning. Gracia Hareta Horvidalia. Nagpamati siya, nagalantaw siya sa atong subong. Kay Miss Seven Heaven, si Roma Lumen, ni siya subong. Si Alex Montesa, hambia bakula na sang maayad-ayad ang balita. Papa Boy. Papa Boy, gidi. Bakulang. Bakulon, gidya. Kay Kagawad, Milagro Cesar Alit, ma'am, good morning. Nagpamati siya, Action Boy, nagalantaw sa Facebook Live. Kay RR Mutuarihinyo, good morning once again. Please greet Mamang Ina, Tatay Ingo. Mamang Ina ni Goro, Tatay Ingo, Bebeng Bokkat, Daresa, Babcott, Daresa, Dominic, Joanna, Koy, Nene, Doday, Tweet,
Ilay kag Madam Mayordoma Concepcion. Yes. Grabe. Grabe, no? Titing Angeles, good morning. Ma-Earl, good morning man. Kay Jocelyn Arisivita Jocelyn Olak. Arisivita Olak, good morning. Kay Ate Anne Regine Kabalatungan sa May Himamaylan City, good morning. Good morning. Ikaw pamati siya. Sige, Action Boy, go. Ikaw naman. Sa kay Jenoy Ceser, may agaman. Kag kay Romel Almeda Bungkad, good morning. Sa kay Remia Garcia, dira sa Barangay Panukoy, good morning man. Aga pa nagbugta naman. Sige. Earl, araman siya, Action Boy. Good morning. Earl, Regina, amo na siya. Ang imo nga gin-greet mag-ugid lang. Michael John Season, blessed Tuesday to all. Monitor lang sa Chateau, alin sa Chateau Ilis para niyake. Si Ken Cesar Barcelona, kuno, ginatamyon niya. Deck the halls with, deck the halls with Hallis. Di na siya ano na siya? Hindi ko Ang na kantabla familiar. na, Ay, hindi ko familiar. Deck the halls with balls of holly. Pa la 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 la. Wala na balang ko yan. La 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 la. Ma'am Ligaya Beto, good morning ma'am. Ay, dra sa may Binalbagan. Lourdes Blaser, good morning. Karon naman iban ha, standby na sa mga balita lokal. Pharmacy. Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapangunan ng mga balita lokal, nakompeskar kahapon nga adlaw sang Task Force Botagoy ang expired nga mga karne nga nakastock sa storage room sang isa ka balaligyan sa Libertad diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Task Force Botagoy Head Edward Martin Pinaga, ini nga mga produkto ang ilang nga nadiskubrihan samtang nagapatigayon sang routine inspection sa lugar. Doon pa ni Pinaga, naglambot sa 300.75 ka kilo sa imported meat ang ilan na recover sa din base sila nakuha nga record. Ini nga mga produkto ang gin-manufacture sa itong tuig 2018 samtang September 2020 naman ang expiration date. Ini nga mga produkto ang sadto gin-deliver sa supplier nga G-Fresh apang ini wala na ginbalikan. Gintunguan sang Task Force Botagoy nga makapagigangot sa tagdumalahan sa mga kumbuyahan apang wala ini sang opisina sa Bacolod o kon contact person man lang nga ila pwede masugilanon. Suno pa kay Pinaga, ilan na nga na dokumento ang mga operasyon samtang napalubong naman ang mga na-recover nga karne sa bulig sang AVM Bernardo. Nag-routine inspection kami, tapos nakasulod kami sa Pure Gold Libertad. Pagsulod to namon, gin-check ang ila itong main section, and then sa ilang storage room, may nakita kami itong mga expired meat nga gapanag-iya sang G-Fresh. Ang kabahin sa pahayag ni Task Force Botagoy Head Edward Martin Pinaga. Umpisa subong nga adlaw balik sa pagbaton sa mga locally stranded individuals sa LSI ang syudad sa Cadiz, Negros Occidental. Sunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. natapos na ang 16 kaadlaw nga suspensyon sa pagbaton sa mga LSI sa syudad nga ginaprobahan sa Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, Region 6 Western Visayas. Una nga nag-request ang moratorium ang Cadiz sa pagbaton sa mga LSIs agud mahatagan sang panahon nga maplastar sang maayo ang quarantine facilities. Ang Cadiz ay isa lamang sa mga lugar sa Negros Occidental nga ginhamtangan sang Provincial Healing Center. Ini among St. Andrews Park Place sa Barangay Tinampaan nga sa karon may 30 na lamang ka mga gina-quarantine. Nanawagan naman ang lokal ng gobyerno sa Isabela, Negros Occidental sa ilang mga residente nga maghalong, magkooperar ka magsunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Ini kasunod sa padang nga pagsakas ang kaso sa COVID-19 sa mga banwa nga rason sa pag-lockdown sa Isabela Municipal Hall kapag sealed off sang 31 ka mga panimalay. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Liga ng mga Barangay President Eduardo Pregua, nag-ugat ang pagdamos ang kaso matapos na positibo sa COVID-19 ang isa ka medtech nga assigned sa District Hospital kag sa isa ka kabulig sa puluyan sa Barangay 4 nga malapit lamang sa munisipyo. Nagpositibo man ang 3 ka local government employees nga naka-close contact sa mga ini.
Gin-sealed off man ang mapuluyan sa iban pang mga close contact agud malikawan ang paglaptas ng virus. Ini ang nahamtang sa barangay 5 nga may 24 ka mga balay, rumirang 5 kag Paracquiao 2. Magabalik ang operasyon sa Municipal Hall sa Lunes, Disyembre 7. Sa record sa Isabela Municipal Health Office, tubtub Nobyembre 28, 74 ang mga kumpirmado nga kaso sang banwa, 60 ang nakarecover, kag 14 ang active cases. Una, ang ginalinan gid sini isa bala ka household helper. Inang household helper dili na nagapauli sa akon barangay. Employer na sa isa ka medtech employee bala sang district hospital di. Nga amo gito sang ginhalinan nga nagpositibo to. Ang kabahin sang pahayag ni ABC President Eduardo Pregua sang banwa sang Isabela. Nadugangan sang 141 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 19,836. Ginanunsyo sa DOH-6 ang lugar nga may pinakamadamo nga bago nga kaso nga ginalakipan sa Negros Occidental nga may 77, Aklan nga may 19, Iloilo Province nga may 17, Bacolod City nga may 12 kag Capiz nga may 10. Samtang nadugangan sang 71 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 17,401. Kagura naman sang bago nga napatay rason nga nagpabilin sa 553 ang COVID-19 death toll sa Western Visayas. Ang Western Visayas ang may 1,882 ka-aktibo nga kaso sang COVID-19. Samtang handa naman si Moises Padilla sang Guniang Bayan member Fred Bangkaya nga tumangon na naman nga kasong ipasaka sa iya ni Ruperto Capistrano. Ang nagreklamo agin sumbag o kung kastigo sang konsyal. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginako ni Bangkaya, ginsumbag niya si Capistrano, kasunod nga walas ni mapunggan ang kaugot sang ginambalan ni Capistrano nga kawatan siya nga sahay isang opisyal, ginsinggitan kag gintiklod. Dunga pa ni Bangkaya, nagpa-blatter man ini sang ialigasyon sa natabo. Nagpatigayon sang pagpanghawan kag pagkakaso may legal structure kahapon sang aga ang Barangay Granada sa diin ginapamunuan mismo ni punong barangay Alfredo Talimudao Jr. bilang pagsunod sa Road Clearing Operations 2.0 nga ginmando man sang DILG. Suno kay Talimudao, una nga nagpadala sa notice of violation ang iya taladapan sa 27 tanan ka mga individual nga ringin sentro sa kabong operasyon pagkatapos sa napulo kadlaw nga deadline nga ginhatag sang barangay. Dugang pa ni Talimudao, naglabot na sa 85% sa mga illegal structures ang ilatigay nga nahawanan, samtang sunod naman nga tutukan sang barangay ang problema sa illegal nga pagparking sang mga salakyan. Liwat naman nga nag-apilar sang operasyon si Talimudao sa tanan nga mga residente sang Granada sa pagsunod sa implementasyon sang kasuguan nga ginpapanaog sang gobyerno nasyonal. Sugod kini pahatag sang nagigad ng mga pinana pag-implementa gid sang tekan sa part po sa aton programa ng reminders sa mga nagbalik ng mga illegal structures naton. After 10 days, ginimplementa naton, in fact, more than 10 days. Ang kabahin sa nga pahayag ni Barangay Granada punong barangay Alfredo Talimudao Jr. Na sorpresa naman sa kagdakong kalipay ni Police Staff Sergeant Hill Marie Ortega, Operation PNCO sa Police Station 8, matapos nabaton ang 22,000 pesos sa kahapon sang aga. Sa din ginpakabayo ni Police Captain Jun Ray Batadlan, ang hepe sa Police Station 8, nga ihatag ang bilog nga COVID hazard pay allowance kay Ortega. Ini matapos na sunog ang balay ni Ortega sa Nobyembre 24 sa Barangay 20, Siyudad sa Bacolod. Sunog kay Batadlan, gindesisyonan sa mga personnel sa Police Station 8 nga ihatag kay Ortega kay Ortega ang ila 700 pesos nga COVID hazard pay allowance sa bulan sa Setyembre. Duha pa ni Batadlan, wala gid sang nasalbar nga gamit si Ortega bangod bisan iya uniform nadala sa pagkasunog sang iyas ni nga balay. Suno pa kay Batadlan, mismo si Ortega wala maglaom sa plano sang iya makopdanan nga ihatag sa iya ang ilang COVID hazard pay allowance. Nagisa ang mga miyembro sang progresibo nga grupo sa idalom sang bagong alyansang makabayan o Bayan Negros sa ika-157 katuig nga pagdumdum sa kadlawan ni Gat Andres Bonifacio kahapon niya adlaw. Suno kay Bayan Negros Deputy Secretary General Ireneo Longinos, nag-isa ang ilakanay kag nagmarcha sa Dalanon
para sa liwat yung pagdumdum sa kabaganihan kag sakripisyo ni Bonifacio para sa interesang tanan. Panawagan sa mga grupo nga sukton ang gobyerno sa kriminal nga kapabayaan sa tunga sang pandemya kag trahedya nga nag-abot sa pungsod. Panawagan man sa maini nga untato na ang red tagging kag ibasura na ang Executive Order number 32 kag anti-terror law. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa complete Okay, good morning na dira sa aton sa kay Dina Decrepito from Barangay RSB, kay Kadi Laurilia, kay Juvie Cabanyas Turbanos, ay pakaisa ko niya. Oo. Sa kay Jeric Padilla, good morning man. Bel Binyabon Ford, Jimmy Diaz, maayong aga sa imo kag sa upod mo nga daw Angel ang tingog from Masbate. Angel ang Ay, tingog. basta ikaw niyang angel? Hindi ka guro kag na tingala ko kun paano ka sa linga daw Angel ang tingog. Kabati sa tingog siya Angel. Basi ko. Si kabati na sa sudo Angel guro ang. Oo. Basi daw Charot. Angel. Sige, a joke. Flora May. Kisa alam mo lang joke. In fairness ha. Makuloy Mirasol, good morning man. Kay Annie Raffles, shout out sa mama dira kuno sa kag sa brothers niya kag sisters, no? Vistar Dance, Tamyaw lang, Chisel Matt, Daniel Sanchiel kag Chesa. Vistar family sa Barangay Puok, Hinobaan. Lisa Liboon, good morning man. Kay Susan Jaime Allen, si Lisa Liboon niya from Al-Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Vanessa Mayo,
dinner takno guys. Happy December dira sa aton. Happy December man. Buwas pa man kamuya Sila. kay Vanessa, no? Buwas pa sila ya subong niya Dugay-dugay, guro. Dugay-dugay guro. Oh. Pag abot na kuha na lang kadaan nga Happy December na, no? Yes. Emi Esmeralda Dolido, pilan lang ka days action doors? Ara do 20... 24 days before Christmas. 24 days. 31 days before New Year, kag 44 days before sa ang birthday mo eh. Wow. Una. Oh, di ba? Oo. Sakta? Yes. Ang galain, super suma. Basta imo birthday na ginasuma mo. Imo Pareho ah. ka dan- Imo mga inisip kami ko dani ah. Action Boy, mga January. Tika ba 40 isip pa kon 44 days na Oo din. na lang bala. Galing na ulo ko. Dayna Magbato Malabago. Good morning man. Christina Villalobos. Kag sa Energy Fans Club kuno happy first day of December. Nanami damo gid na sa dyan sa December, no? Yes, of course, Action Boy. Kapay pa kita diri sa Bacolod, din nag-MGCQ na kita. Yes. Pero, reminder again, hindi niya buot silingon nga maghala na kita sa pinagusto, ka maghala na kita sa nga kuanda, lumbayag. Yes. Observe gyapon ang aton minimum health protocol. Wearing of face mask, social distancing, kag panghugas kamot. Yes, Wearing of correct. face shield. Hindi ta na malipat ya ha, okay? Kay JR Kapangpangan, good morning man from Victorias. Sige, Action Doors. Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Anthony Jones Seblano, Bono Bugtog, it's early. Good morning, Maring Dorel. Ay, may mga kumare, may mga bata. Ako diya sa ato niya. Anyway, it's okay. Good morning. Watching live from Barangay Inayawan, Kawayan. Good morning man sa Energita. Ka-Energita. So, ginag-greet yung presidente, kag vice-presidente sa Energy Fans Club. Ay, ara si Mami Michelle Baikin. Mami Michelle. Yes, good morning. Morning. Ay mo bata, temprano pa naglumpat ay. Wala siya duty, subong mo. Doon nagpa-kwanto ko rin, pa doon sa Albador to, hindi? Hindi man Drill Drill. Drill lang. Nanay Ligaya Abeto, you have a nice singing voice, Action Boy. Kanta, go. Wala pala, di ba? Gani man. Have yourself a very, I don't know. Kanta na? Have yourself a very Merry Christmas. Ay, abi ka, have yourself a very merry... Charot lang. Go. Ay, kala. Namin na sa Have Yourself a Merry Kantawan mo na ka-Action Boy, A little Merry Christmas. Bato, lipat ko na ng kanya lyrics, Mark Dave Tunog Banwa, good morning. Sa McCoy's Place, Action Boy, sa, HT Hoxon man? Sa HT Oxon, Takuling. Good morning. Sige. Jocelyn Gilang. Nasa may Bago City. Daisy Teham Shushima. Good morning, Action Boy and Dorel. Please greet kay Kenji Shushima. Happy birthday. Happy birthday. Kay Kathy Tiham. Happy birthday sa ila duwa. Thank you so much. Sige. Okay. Standby Happy na sa birthday. dugang balita. Later naman iba na, ha? Standby. Edition. Action Radio Philippine Standard Time, na 7:25. Detalye na sa mga balita nasyonal.
Gina-project sang Department of Science and Technology nga ang mass vaccination sa maramong nga Pinoy ang mag-umpisa sa bulan pa sang Hunyo o kun Hulyo sa masunod nga tuig. Sa public briefing, ginpahayag ni Philippine Council for Health Research Development Executive Director Dr. Jaime Montoya nga ang gobyerno padayon nagapakig-angot sa suppliers sang vaccines. Una dire ang Pilipinas kag pribado nga sektor kag manufacturer nga AstraZeneca ang nagpirma sang tripartite agreement para maka-access sang COVID-19 vaccines. Ginpahayag sang health expert nga si Dr. Anthony Lichton nga dapat iprioridad ang paghatag ng COVID-19 vaccine sa mga lugar na ginakabig bilang economic epicenter antes patutukan na iba nga hotspots. Sunod kay Leah Chon, advisor sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, dapat iprioridad ang National Capital Region, Calabar Zone kay Central Luzon nga among 70% sa economic epicenter sang pungsod. Dugang pa ni Leah Chon nga kung masiguro na ang 70% sa economic center, mahimo na nga isunod ang iban pa nga hotspots ng COVID-19 pareho sa Davao kag Cebu. Palayag pa ni Liachon nga ang paghimo sini malabot sa gobyerno ang target nga 2 ka tuig sa baylo nga 5 ka tuig. Gin-rekomendar naman sang Octa Research ang pagpabilin sa General Community Quarantine sa Metro Manila tubdo sa bulan sang Disyembre agud masiguro ang ina-project nga pagnubo sa kaso sang COVID-19 sa 2021. Sunod kay Dr. Guido David sang Octa Research, ang paghalog sa quarantine classification sa National Capital Region sa Disyembre, mahimo og pa-delay sa improvement sa kadamuon sa COVID-19 cases. Duha pa ni David, nagaupod ang Octa Research sa pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga halugan ang quarantine classification sa NCR sa una lang nga quarter sang 2021. Tugutan na ang mga minor de edad nga makasulod sa mall sa pangdapat kaupod ang ilang ginikanan o kon guardian. Sa televised briefing, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga kabahin ini sa tikaw sa gobyerno sa amat-amat nga expansion sa age groups nga tugutan nga makagwa matapos nga ang pungsod padayon nga nagatinguha nga pakigbatuan ang COVID-19 pandemic. Giningganyo man ni Anyo ang publiko nga magselebrar sa Pasko kaupod ang immediate family para masunod ang minimum health standards. Samtang ginpanugyan naman ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga Pinoy nga ipaiway anay ang pagbiyahe pauli sa tagsa ka probinsya karon nga holiday season kag ginpanumdum sa publiko nga ang COVID-19 nagapabilin sa gyapon nga paandam sa piyag sa paghalog sa mga restrictions. Sunod kay Duque, dapat limitahan sa publiko ang selebrasyon sa low-risk activities agud malikawan nga matapikan sa COVID-19 infection. Sa laging handa briefing, ginduso ni Duque nga ang paghiwat sa selebrasyon sa balay lamang kag kaupod ang immediate family. Duga pa ni Duque nga dapat ang mga misa tambungan pagi sa online agud malikawan ang pagkadto sa madamo sang tawo nga mga lugar. Kag sa katapusan nga Balita National, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga mahimo i-void ang ginpermahan nga COVID-19 vaccine deal sa gobyerno, pribado nga sektor kag AstraZeneca kon ang British drug makers vaccine ang mapaslawan nga makakuha sang regulatory approval sa Pilipinas. Suno kaya Duque ang tripartite agreement nagarequire sa candidate vaccine nga magpaidalom sa evaluation sa vaccine experts kag Food and Drug Administration ng FDA. Unagin pahayag sa DOH nga ang vaccine hindi mahatag sa mga Pinoy kung wala sang regulatory approval. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:29. Kag sa
Good morning kay Tomas Bronyola. Merry Christmas man sa imo. Kay NJ Merida Masgong, watching live from Bacoor, Cavite. Sa kay Joanne Cabaya, watching live. Greet lang ang taga Manville. Si Johnny, si Rhea, kag Florence. Good morning. Hil Javier, maayong aga. Mabaha naman ni ko nung mahablang kakalamay-hati sa aton mga lamisa. Ay, ka-very, ano ba? Do ka, ano lang, December? Pista minatay ba? December, pista minatay? Hindi ba daw Basta pista ako minatay nagturo na ang ilahanda. Yapin mo, kung basta mo maganda. na. Anyway, it's okay. Basta nag-enjoy lang tayo sa pag-celebrate ng Christmas. Aha. Why not, di ba? Sige. Si Anthony Jones sa Havilio Ceblano, kilala ko na Ed Kalawag. Sino na siya? Kaluwag. Kaluwag. Kilala yan na si Ed Kaluwag. Sino na si ikaw Ed Kalawag? kilala mo? Why? Ay, Si ikaw kilala mo? duwa na ka mo gali. Of course. Ang araw bala sa upod ba ni Maring Jessica? Ang Soho? paranormal... Soho? Yes. Oo. Dahil lang na kami ginabasa ko. Yes. Yes. Jessica Soho? Oo. Ah. Wala ka nagalantaw sa ano? Why? Sige, okay lang na. Oh, Duwa na ka mo ni ano. Huwag ko nakalantaw. Sai Cordova, mangkot lang ko kung may swab test quarantine pa pag magpuli da ang mga OFW. Tiano nang masabat mo sa Aksyon Dorel. Basta kung OFW ka, pag may swab test ka na bisan, bot ka sa Manila, may swab test ito, bot ka di. Wala na Matuligad, swab test. yan ang hamba, nga 14 days valid. Ang swab test mo 5 days lang, sumo, 5 days 5 lang. days lang. 5 days lang. Okay. May haragin na ka sa protocol, basta kami pa OFW ka. Oo. Dahil sa Manila ka, dahil Ay, swab test ka na. may kilala ko, province siya, hinigaran. Nang seaman siya, ginswab pa siya, Action Boy. Swab ka gid, Kagin pa stay, gid sila di sa hotel. Sa Bacolod. Sige. Sa kay Annie Ruffles from Okinawa, Japan, no? Sa kay Feli Froilan, Rain Medes from Bayawan City. Oy, Bayawan, Negros Oriental. Ay, yes. Gusto ko da. Bayawan. Bantayan Bayawan, ara sa Cebu na provinsalan mo ko. yan. Yes. Sa kay Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan, Merry Christmas man, Julius Ayungon, pariyog na tamyaw sa family Sodario, labi na kay Nong Ronnie, nga nagapamatigid adlaw-adlaw. Lito Dayap sa Punta Taytay. Neil Centenio, hi lang kay Kyle Blythe, kay Carmen Ledesma. Got to watch na sa flat screen TV nila. Sige, very good, no? Do ka sa flat screen, nakita nila, subong ginalata, Action Boy. Yeah. Nestor Escobedo, good morning man, dira sa imo, no? Sa kay, sige, Action Dorel actually. Kay Dorel. Okay. Capital letter L. Elman, Laurel, ha? Jo Marie Macariola Estelioso. Good morning man sa Estelioso family sa Talisay City. Kay, nabasa mo. Mami M sa boss, Action Boy, ara Good morning, kagkay. Kay Attorney Doug Pandat, pinakabaskugan niya, attorney sa Negros Occidental. Negros Oriental. Ginawa tamat yun na. Sumora pala siya sa border sa Negros Oriental. Ara wala sa border. Oo. Kahit hindi pa sa sulod, may kwan mo, may border control mo. Oo, hindi pa siya kasalod. So, So, ginawa tamat. di ka lang, sa border ka lang, sa border lang asta. Yes. Sige. Matapos gani ang mga bag-opening sa border. May gisang kinilaw, yung gali, no? Gani, the best. No? Attorney January 13, 2000. Sige. Charot. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa detalye Balita International, ginrekomenda sang doktor ni President-elect Joe Biden nga magsuksok sang walking boot sa sulod sang pila ka semana. Ini matapos nakaangkon sang hairline fracture
saya midfoot ang anay Vice Presidente sang Amerika matapos madanlog samtang naghampang saya ido nga si Major. Ginklaro naman ni Dr. Kevin O'Connor na base sa resulta sang X-ray, wala sa tuban niya pagkabalik nga nakita sa tiil sini. Samtang nagtrending naman si US President Donald Trump matapos ang gilayon niya tweet sini nga get well soon. Samtang sugod karon nga aga Martes, Disyembre 1 ang pagsaka sa presyo sa produkto sa petrolyo. Dugang a 1.15 ang presyo ng patuman sa kada litro sang gasolina, 1.10 naman ang kada litro sang kerosene, kag 1.10 man ang presyo sa kada litro sang diesel. Epektibo ang dugang presyo sa mga kompanya nga Shell, Petron, Sea Oil, Flying V, Petrogas, PTT kag Uni Oil la size karon nga aga. Mas una naman nga nagpasakas ang presyo ang Chevron kay na alas 12:01 sang kaagahon. Las 4:01 naman karon sa hapon ang dugang presyo sa clean fuel. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may ara karon nga 48 pesos kag 13 centimos, Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 89 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy. Dugay-dugay ta naman ni sila, wala na showbiz nga duwa action boy. Si Jessie Mendiola kag si Luis Manzano. Kay man, Sila pa nagyapon? of course, action boy sila pagyapon. Kaysa nagliligat ng mga sinemana, though may ano ba lang nga daw engaged na sila, pero wala pa man confirmation from them. Tisang subong naman, kagapo naman, nag-trending naman action boy, nakasuksok si Jessie sang wedding gown. Di galing artista na yung mong, di mo balat kung basi naging basigin model, ya lang to, or may shooting siya. So isa mo na sa asa. May manas lang yapon nga pang-imbitar kung magkasal sila. Gani man. Pati syempre, ang mga fans bala nila action boy, dumaan no gid guro syempre. Kung fan na fan ka bala kag ang imo nga couple ang gusto, kaslo natin dumalipay ka man, di ba? Wait, hindi kayo malipay, Hindi pa man eh. Pero wala ka pakialam. Nung labot ko bigong kaslon sila yaman. Oo, di ba? So, amo na, wala pa man sa confirmation na halin sa ila kung ano gid man. Pero trending sa action boy. Wala mo nakita sa imo Instagram kaya wala ka bi Instagram. Liyaw lang ko na monitor kung mag-confirm na ha. Yung breaking news to gid. Kung na-confirm nga ni malong mo gid ka dahil ang bilog nga kalibutan sa Aksyon Radio. Kalibutan sa action. Balita sa sports. Yara na sa unang pwesto sa Group A sang FIBA Asia Cup ang Gilas Pilipinas pagkatapos nga ginpierde ang Thailand sa score nga 93-69 kagabi. May 3 na kadaog ang Gilas Pilipinas kag wala pa sang pierde. Sa sugod plama sa hampang nakarangkada na ang national players sa hampang nga ginhiwat dito sa Manama, Bahrain. Nagpanguna sa team si Javi Gomez Diliano nga may 19 puntos. Samtang ang utos nga si Juan ang may 14 puntos. Ginbahag ni Gilas coach Jong Oichico, hindi sila mangin kampante bangod sa nga ilagin kamasaan ng Thailand sa unang hampang sa itong nagligad nga Domingo. Sa nagligad nga Sabado, ginlampaso man sa Indonesia ang Thailand. Samtang ang masunod nga window sa qualifiers sa bulan sa Pebrero, sa masunod nga tuig kag posible, pila na ka PBA players ang makaupod sang team. Balita Espesyal! Alright! Energy action boy! December 1 ang energy action boy. Gakurog nga kung may ka-phone sa ano. Diba? Gakurog sa Yes! Dapat energetic kita ka December na action boy. Hindi man tawag na December naman energetic ta. Kundi dapat everyday energetic ta. And smile. Correct. Smile because It's December. you can. Smile. Smile. Pero play ba hindi na kaya mag-smile? Oo, diba? Hindi nakakaya sa ibang mag-smile kay basta makakaya pa mag-smile, smile gid. Oo. Smile gid mga ka-action. Gapa bang kung si Ma'am Ligaya beto, bala nga ako nung kaya yung lyrics na actually sang Have Yourself Merry Little Christmas na mo. Nga ako nung little Ang title. Have Yourself Merry Little Christmas ang iyang lyrics.
I-research mo na kung nga naglito sige, na siya. research na nakaroon nga little na siya. Sige Sige. Happy birthday anay kay Aksyon Wilma Sugaton. Basi Yes, Mother Wilma. Good morning and happy birthday. Happy birthday. Kamusta ang lakat? Ang lakat. Ang lakat sa aton nga. Sige lang, basta enjoy your day, Aksyon Wilma. Kami, Ginoon na yun yung food di mo. enjoy talang karon di ang ginpadala di kay Kay karon pa siya dugay-dugay. Pwede ka putos na karon? Okay, mauna ka. Mauna ka? Oo, okay, para hindi makaon ko na tapos ang maputos putos ka pag idya. Hindi pwede pwede. Birthday. Gano'n ka farewell. Birthday. Happy birthday, Aksyon Wilma, ha? Yes. Sige. Kag sa tanan nga may birthday, subong adlaw Action Boy. Correct. Happy birthday kay. Sige. Sige. Triple Langko, good morning, man. Sige, balita special ta? Sa balita special naton Action Boy. Sige, kaya okay, later na lang. Sa atong balita special, ari Action Boy mga tips sa pagtinlo sa nga imo mga alahas. To bala nakabakal ka na? Di ba? Baka kasi mo investment, di ba? Interesados na kayo, ko lahas mo. Ano? Di sa may mga lang alahas lang Or pwede lang karo. Pero bisan wala ko alahas, pabalala ko sa mga tips na kaya basi makabakal ka alahas. Hindi basi mangninlo ako alahas. Ha? Maninlo ako alahas ang iban, no? Or ayaw mo na. Masaidlan kay glipa ninlo alahas. Para kung hapos mo lang tanong ta. Pwede ka nakaplastar sa dalam station of Boy D Boy D, jewelry cleaning. Cleaning. Bongga, no? In fairness. Tapos tamang schedule, 8 a.m. Ang imo silver nga lasim mo ko na gold. Bongga. Tende ka. May pinturahan, sprayhan. Bongga. So, una Action Boy, ari mga tips kay syempre, ang ining alahas, pagsuksok sa alahas Action Boy, isa may sado ka nagapahatag man sa aton sang self-confidence mong, di ba? Para sa mga ako sa imo yung wala. Sana may ara sa iban may ara ginaya. Hindi ako magambal nga ako. Kay wait ya alahas mo. Kaya alahas so, bro. Self-confidence siya perte. Ginaulat ko pang ihatag ni mama kung nakabati siya tan. Sa January. Sige. Sa kay nini da, basi ka mga January, mapinsaran mo blang mga lahas da. Para sa tion sang emerensya, may maprinda. Yes! Kala, hindi pa ka malaw mo na. Madayon gan. Iprinda. Kalain. So, una Action Boy, dapat may jewelry box. Kali kita yan. Kaya may iban ka ba? Tapos nila yung ubas, ang ilako nito. It's a lansang. Meron lang may lansang kalabitan mo. Nakarelate ko na kaysa una. Super sabi. Sa lansang. Hindi na siya gali pwede, Action Boy. Kaya, syempre, ang ano kita tawag tuktok. Tuktok sa lansang Action Boy. Posible matapik da sa imo nga alahas. Sa mga mahilig da sa alahas, ha? So, kung ginasabit nyo pa sa lansang, ang inyo dra nga bakli na jewelry box. Bisan hindi lang nga bisan hindi lang bongga nga jewelry box. Bisan jewelry box na yung bakla kung may kapalahas. Ay, pwede. Para makabakal ka lahas, may at least may jewelry box ka na. Yes. Tanap lang namin ko bala, pag makabakal ka jewelry box, ni mo, kung yung jewelry box mo daw, hindi mo na yung puslan, kinala, mabakali ko alahas. Para maibutang ka sa jewelry box. Pwede man mo siya bintahan. May changi ka na. Ay na. Shout out kay Doña Elena. Basta mo na ginagamit niya. Ay, si Doña Elena Legarbes. As Doña Elena niya, pertina niya. Ay, hindi pa ginaya jewelry box niya. Ang may ano na bala? May labi? May kwan? Code na bala? Safe? Oo, safe deposit box? May, Feeling ko mo ginaya ay. Tapos hindi na jewelry box siya. Jewelry boxes. Wow! May katamo! In fairness, si Doña Elena. So, next Action Boy, magluwas sa jewelry box. Pwede man magamit sa botones bala. Ang botones mo na bala. Kaya di ba, usually gagmay ang mga aritos sa mga babae. Mo siya para hapos mo siya makita. Sa botones. Okay. Kaya ito may buho na siya. Kaya di ba kung may gagmay, gidya nga budlay na mangita, kisa akong damo-damo, nagidi mo, So, sa botones mo butang? Imo lahas. So, itusok mo din siya sa may buho, sa botones. Diba may duwa na kabuho? Nandra mo siya ibutang. Para safe na safe. Kaya hindi siya dasing. Ang botones nga, why sa bayo mo? Kung naras bayo mo? Wala
Ana sa bayo mo. Kabudlay kung ara sa bayo mo, Di no? ba sibla ko laban bla kang. Ti madula pag ide. Klaro, tanga dapat nakaka sa bayo. Kala na ko na imong alahas, kaya malabhan bla nga ara sa butones pa sa bayo, tapos malabhan. Kag maglain ang color niya. Oo. Hindi na siya good. Kailangan yung bakal mo na sa may Kigano downtown na pa. pala nga may mga kalamunding. May Makita ka na. Diba? Bungga, no? Oo. May tapos ano pa na nila sa ano nang do acid ako, no? Ginigaso-aso pa na action boy. Kadya pang kilain ng color. Teka tilaw ka man Pero pag naintuan ka nakatilaw na. man ko na bakal of Te. course. Te. Bakit ba gasiga-siga Japon? Aha. Ay, pero pag butaw mo sa liog mo, gaitom, gid siya. Tingay bot silingon, Acidic mas ka na, acidic garo. pag itagi mong kuhan sa kalamunding. Wow! Kalait. So, next action boy, insakto nga pagsuksok sa alahas. Inamalikawan ang damage. Paano insakto nga pagsuksok? Asa ma-insakto man yung oras, Black action boy, hindi nga naga-gym ka to yun, nakaalahas ka. Likod-lag ko yung mga ritos, mga kulintas mo. Amo na, hindi nga, kung ano ka lang bala, in fairness, kung matulog ka, nakakulintas ka, ged. Pero correct. iba, no, gatulog ka kulintas sila. Dugi nakuga ko na yan. Ay mo na? Ikaw, ya? Ay, wala kayo, Imoy wala ko ka gani alahas. Hindi na ko mapapangkutas ng ako. Kaya wala Baklanta ko ka gani. to black ka rin sa downtown, tag 2.5 na bala nga i-try mo lang kung anong May feel. kalamunding. Hindi kaya, katilaw na ko, natindi ko namian. Ay, hindi Basta ka hindi ko namian. namian, dami ka kinabkawan sa lawas Ano, ko ginahepa ka? Ako na iya nga. Hindi mo na. Hindi ko namian. Nasa maraan ko bala nga pagka malakat ko, mangita, ay, hindi na to. Kaya Dito ako suksok mo nalahas, pa suksok na. mo pa. Tinamaran ko na. Kaya kalipat ko ng isa So, magsuksok ano na lang, Alo-loro? Ay, kalain. Amo pa ginay pa ng dumog. Amo ka na ginaya kalipato. Kalain, action boy. So, investment na action boy. Para Actually, naman sa investment siya. Pero gabakal ko ya lahas para sa kay Mrs. Gabakal ko ya. Yes, nakita ko to. Liga na kabakal ka to. Gabakal ko ya para sa kay Mrs. Pero ako ya, hindi ko ya mahilig. Hindi kaya mahilig. Sa tao man naguro Sa tao na yung action boy. So, next action boy, dapat ang imo ginagamit bala nga product sa pagtinlo. May product ginagali iya. Product? Wala ko baligya product sa marinlo sa alahas. Pero may product ginaya action boy. Nga ginatinlo da bala. Is kamo na lang bahala So hindi na yan sila hugas-hugasan ng tubig? Hindi gali ang iban ginagamitan toothpaste. Ang kamarga siga pa no. Oo. Ay mo na. Tapos iban powder nga habon hindi gali. May ara ginagali sang sa para paninlo gid sang alahas. So mangkot ka mo sa di ba may ara magigya ka paninlo alahas. May ara gid man niya anong ginagamit paninlo para makatipid ka man da sona. Ina ko ihambal si mo kung anong ginagamit ya. Pero kung hindi, ma-research ka na lang. Perfect. Good. Good. Sige. Okay na? Sige. Good morning ana kay Joy Drilon, kag kay Terry Simpronyong. Good morning kagawad Ulay Abalahon. Morning man sa imo kay Susan Jaime Allen. Rose Weller, good morning man dira sa imo, okay? Si Eliterio Dayon action boy good morning kuno Tamyaw yun lang ko na yasawa kag bata nga si Eldritch kag Milona sa Purok Santo Niño, Barangay Pahanukoy. Okay. bless. Sa dira sa amon sa Pahanukoy. Na kuan ko to kay na gani siya sa mga pamilya Bilaong dira sa anin. Good morning dira sa inyo. No? Yeah. Okay, stand by Wilson Tejador, ara siya. Sina? Wilson Tejador. Ay, ara siya. Nagingagaw siya. Hedor. Sige. Stand by na kita sa Aksyon hotline. May kaupo ninyo sa Aksyon, Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.